Si Jesus nagsiling, nakakita sa akon, nakakita sa amay. Kaya nga may ari sa akon, kagako ara sa iya. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kon pagtuon sa ngaton Sabbath School lesson. Ini isa ka Ilonggo nga version sa ngaton weekly Sabbath School discussion. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa ngaton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunsun nga host. Kagari subong ang aton duwa ka mga resource persons. Ang ako nung napakilala sa inyo, si Ma'am Lucel Agustino, originally halin sa Kabangkalan City, Negros Occidental. Siya ang in charge ng aton research department diri sa aton college, diri sa aton kolehiyo, diri sa Central Philippine Adventist College. Ma'am, mayong adlaw sa inyo. Mayang adlaw man si mo, Pastor, kag subong man sa aton mga kauturan nga nagaupod sa aton sa pagtuon, kabay ang Ginoo magapakamaayo gid sa aton tanan. Yes, and that's correct. God will bless us in our study today. Ang ikadwa mga kauturan, permi na gid ninyo sa makita, siya halin originally Kalino sa Kalinog, Iloilo Province. Kag-ari siya subong kay so what you know, gahinga po siya sa iyang pagtuon sa pagkapastor. Estudyante siya sa aton nga School of Theology, Sir Matt Legria. Sir Matt, mayong adlaw. Mayong adlaw, Pastor, at mayong adlaw, ma'am. Mayong adlaw sa aton mga masunsun nga mga kauturan nga pamati sa sining nga leksyon. Ang Dios magapakamaayo gid sa aton samtang kita magatuon sini. Yes, and that's correct mga kauturan. God will bless in our study right now. Si Ma'am Lucel and Sir Matt, ari na kita sa lesson 11. Para ini sa December 7 to December 14. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Amo na ang title sa nga tuntunan subong. Ang Amay, ang Anak, kag ang Balaan nga Espiritu. Sa hindi pa mga kauturan, ato na naiduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation Ginoo natugyan namon ini nga pagtuon kabay pa nga ang Balaan nga Espiritu amo gid ang magadihon sa ngamon tagsa ka mga pangunauna kag mga inughalangop sa ngalan ni Ginoong Hesus ngamon manunubos. Amen. Amen. Aton pangabayon si Ma'am Lucel pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Makita ini sa 1:14-26 naghambal diri, apang ang mananabang ang Espiritu Santo nga ipadala sang Amay sa akon ngalan, magatudlo siya sa inyo sang tanan nga butang, kag magapahanumdom sa inyo sang tanan nga akon ginsiling sa inyo. Yes, thank you, good man. Mga kauturan, ang aton ginatunan sa sining simana, aton ay balaan, nga ang pagka-Dios ni Jesus sa in human form, sa tawhanon nga forma. Okay? Ma'am Lucel, Sir Matt, damo sa aton natunan. In fact, ika-11 na ni, 2 na lang kasi man natapos ng aton leksyon. And then, we studied the divinity of Jesus in humanity in the perspective of John, the writer of the book. Now, in lesson 11, we will be studying about the triune God. Ang tatlo ka persona sang pagka-Dios. Kagaton initunan, kay hindi man kita kadto sa langit. Hindi kita kakita sa Amay. We have not seen God, the Father. And then the Holy Spirit, hindi wala man nato nakita. Pero nakita si Jesus. So, in humanity, in the human aspect of Jesus, that's our study this year, this week. Ang kung sino ang Amay, kag kung sino ang Balaan nga Espiritu. Yes. Sir Matt, ano pag inangin mo na
natulupangdan sa aton introduction. So diri sa aton nga lesson pastor no akon nga nakita diri nga ang relationship ara sa core sang triune God sa tunga gid siya permi. Yeah. So sometimes abi or oftentimes man makita aton ang Father kag si Jesus pero ang Holy Spirit wala naton gina-acknowledge as God. Pero kung aton nga basahon ang mga sinulatan ni Juan kag ang bilogban nga Biblia, ang relasyon bala sa ilang nga tatlo ara sa sentro gid sa tunga gid. Kag naga-emphasize ini pa ang pastor sang gitawag nga interconnectedness within the Trinity itself, no themselves no nagaano gid ini siya. So ang Ginoo naton niya makahambal kita nga siya ang ginatawag nga relational God. Kag ang ilang relasyon sa triune God ni sa Father, Son, and Holy Spirit gusto niya nga maangkon man naton, relasyon naton sa isig kapareho kag relasyon naton sa Ginoo naton. Yes, oo. Ang mayari pa gani nga nabatian ko nga wali nga namnamian gid ko when he illustrated nga ang amay ato sa langit kita ari sa duta pinagi kay Jesus iya nga kita gid connect and that's the point what you are telling us nga siya amo ang core sina nga relationship. Yes, ma'am. Ano pa yun? So kung mamatian yung kamalapas na do kabudlay sang topic sa Godhead. Kag for many centuries damo nagatry sini nga pag-understand pero kung kisa ga confuse kag kung kisa kanang hindi na lang magpati sang existence sang Godhead. So do parehas lang ni bala pastor sang isa ka atom nga may ara kita diba 3 parts nga protons, neutrons kag electrons. Just because nga hindi naton maintindihan doesn't mean nga wala na ga-exist kag wala na ara sa reality naton or so aton nga doctrine. So sini nga si Mana pastor amo na nga para maano kita nga hindi lang pwede nga i-reject ta kay wala ta idea kundi aton ibaloon naton ang kani nga function sini sang Father, the Son and the Holy Spirit in the context of John. Yes, mga wow, ka-exciting sa aton nga pagtuon mga kauturan. Pero amo lang ni siya ang aton nga pagtuon ara sa kay Kristo. So siya ang naga-connect sining duwa, left and right if that's the case. Ari ang amay sa to, ari ang balang espiritu sa wala, and then through him we will be able to see a good picture of the triune God. Pwede man gamit Trinity but we avoid using the word Trinity. Pero that's still correct. But the best term na gamiton naton is Godhead or Triune God. Ma'am Lucel, balik ko sa imo. Sa Sunday, Heavenly Father, ano ang imo natalupangdan sinidi nga punto? So makita tagi diri bala pastor no nga sa Gospel of John, diba? In the beginning, God created the heaven and the earth. Kag ang sa creation, ang pinaka-importante nga creation is ang humanity. Kaya ang purpose ni is ang to have a maayong nga relasyon sa God the Father and sa humanity. God the Father, amo na ang humanity very special gini siya nga creation. Kag aton makita bala pastor may ara kita diri nga linear communication process. God the Father, tapos the Son and then the humanity. Pero ang purpose na is to really have the loving harmony or relationship nga ato ganing hambal ni Sir Mar nga interconnectedness kanang si Kristo daw siya ang bridge sang sini nga relationship nga naguba. So amo siguro ako nakita kanami ma'am sa imo nga punto ng linear. Oo. Nga you will not be able to reach the Father without passing the other two. Or ang center. Ang center daw mo na kung nato na kanon sa kompas daw mo nang kalibot-libot ara da sa sentro. Kanami isang rule ni Jesus. Yes, sir, Matt. So sa ginhamba ka ni Ma'am Lucel pala pastor nga hindi bot silingon nga kung hindi kita kaintindi i-reject na natin siya. Kay kung kita magdiretso abi sa God the Father hindi kita to di maintindihan kay wala man kita kakita sa iya mo pero si Jesus nagpanaog siya diri agud to nga ipaintindi ini sa aton. So number 1 nga ginapaintindi sa aton ginapakilala ni Jesus nga ang Dios naton niya gugma gid siya. Kag ang iya nga gugma hindi lang nga sa huna-huna niya lang o kung ginabat siya lang kundi nga active siya kag personal siya. Ang iya nga pagigugma bla aktibo kag personal siya kay nga aman makita naton pastor nga ang iya nga gugma na manifest siya paagi sa willingness niya nga i-sacrifice ang iya kaugalingon nga bugto nga bata nga si Ginoong Hesus nga ini. So ara dayayam ang gugma bala hindi lang nagapabilin nga isa ka sentimento kundi isa ini ka tangible nga sacrifice nga ginobra sang iya nga anak. Yes. And that's correct. Ang imo kanami sa imo word kay na nga gingamit Sir Matt simplify. Gin-simplify
sang tatlo ka persona sa pagka-Dios ang pagkilala sang both the Father and the Son. Kaya kung wala lang kita, Sir Matt, nahulog sa sala, we should have understood clearly this triune God. But since nahulog kita sa pagpakasala, salin sa atong unang ginikanan, si Adan kay sa Eva, that's why it was very hard for us. And even until now, it is very hard for us to comprehend. And we will never comprehend God. That's the point. That's the reality of life. Hindi ginaton mahangpan ng Diyos. Kay bisan pagani kung dito na tas bagong langit, bagong duta, still hindi gyapon naton ma-reach ang pagka-Dios. Or else kung naton gina ma-reach, we will become gods as well. And that's the point. So that's why nagkadto si Jesus to tell us about the Godhead. May dugang ka, Ma'am Lucille. Pastor, kay na-disrupt man to nga relationship. Yes. So una kung abutan bala naton diagram, Pastor, no, ang arrow two-way, vice versa. Pero kay ang Ginoo, God the Father, unta maka-connect sa humanity, but then tungod na disrupt to tungod sang sala, isa na lang kaninya. Amo na nga supposed to be pwede to mo vice versa, pwede maka-connect ang humanity and sa God, ang God sa humanity, duga tiyog-tiyog lang siya. So, but because of the sin nga na-disrupt ng relationship, amo na nga there's no other way but si Jesus Christ, linear na lang gid ang communication process. Yes, and that's correct. Sa Monday sermon, ang ako may nakita diri nga through Jesus, gin-bridge niya ang gap because there was gap created between man and God. So si Jesus daw amo ang nag-bridge sina, ang reconnect sina nga klase sang gap. Anong gap sa Ilonggo? Pag-separa. O pag ano. Yes, sir, ma'am. So, ang istorya nga ginhatag diri pastor sa Genesis chapter 3 bala naton nga sang nagpakasala si Adam kag si Eve nagpanago sila. But despite the separation nga gindala sang sala nga ina sang ilang nga disobedience, ang Ginoo man gyapon niya ang nag-initiate pagi ka Jesus Christ nga mag-provide sang pathway agud to nga ma-reconnect ang tawo sa Dios. Kay hindi man pwede nga ma-reconnect ang tawo sa iya ugalingon nga effort sa daway si Jesus Christ nag-embrace niya ang iya ang pagkatawo ang human nature. So, para nga ma-connect or malabot ya kita nga mga tawo. So diri sa may statement ni Ellen White nga ginhambal nga yet as the incarnate Son who had emptied himself, no. Pero kung guys abala may mga misinterpretation kita diri nga ginahambal ang emptying himself nga ini kumbaga ginuban niya ang iya nga pagka-Dios pero hindi na siya matuod nga ginuban niya. Wala niya ginubang iya nga pagka-Dios apang maghambal kita nga gin-empty ni Jesus Christ ang iya nga self ini. Buot silingon nga Diyos man siya gyapon pero gina-highlight niyang iyang pagkatawo in order for him to reach us human nga mga sinful kita nga mga tawo. So amo na siya nga ang statement bala ni God sa kay Adam kag sa iba man diin kamo. Where are you? So ang Ginoo ya naga-initiate, nagapangita tungod nga sa introduction nga ginahambal ko nga ang relationship is at the core of the triune God. So gusto kang Ginoo nga bisan naguba sa sala ang ina nga relasyon pero i-restore man gyapon ina siya nga relasyon sa aton. Before si Ma'am Lucille, ang kanami to share kay na sa imong insta nga punto nga wala iya do si Miss White nag-use ng empty. Pero that empty is not really the empty nga aton mahangpan sa simple nga English. Nga zero. Nga zero gid wala. Wala iya lang gingamit ang iyang pagka-Dios. Wala iya ginabusaran ang iyang pagka-Dios ang ari siri sa duta. Kay Ma'am Lucille and Sir Matt, kay kun ginuba ni Kristo ang iyang pagka-Dios, wala siya naka-bridge. Kay ti ang Dios siya Dios na ang tao. Ti siya both God and man. Kung wala na siya pagka-Diyos, wala siya kakonect. Hindi mo siya kakonect sa Diyos. Ganun, that's why magpakatao siya in order for him to reconcile man and God. Sa mathematical perspective, bala Pastor, na sa inyong istorya, doon ka Venn diagram siya. Doon ka circle. Humanity kag ang God the Father. Sa intersection si Jesus Christ. So, kung para ma-picture out natin nga, kambal mo, divinity combination siya sang humanity kag divinity. So, may intersection siya. Kag daw, amo ni Pastor ang ginhambal diri sa John 1:14-18 nga, the Word became flesh and dwelt among us, manifesting the glory of God. Yes, and that's correct. Kagina nga Venn diagram, ma'am, kunin mo na siya kwaon,
kundi ang duha ka circle ginamo mo na ginangot Connect, mo. Hindi kayang sa tunga gamay nga area, kundi equal gid sa portion sang the Father, equally man sa portion sang tao, even the Holy Spirit na amo na siya. Same siya pon size. Yeah. Okay. Sermon sa aton nga Monday, sa Tuesday na to. Knowing the Son is knowing the Father. Bawa ka namin kasi ni Jesus, kung kamo nakakita sa konti, kita nyo man kamay. And ano nga punto ni Sir? So, diri makita kita ito, diri Pastor kag Ma'am Lucel, nga si Jesus Christ is the revealer of the Father. Because He always makes the Father known. Wala sa tanan nga ginaobra ni Jesus, abi, nagapakilala sa amay eh. So makita naton nga ang iyang mga actions nagapahayag sa iyang amay sa John chapter 5 verse 30. Ang iyang pagpanudlo, ang iyang teachings nang originate man gyapon sa amay, kag ang iyang mission amo ang pagtapos ang mission sang amay nga that is to reconcile and to save humanity. So ang nakita na kon diri Pastor nga ginhambal diri sa aton nga lesson nga si Jesus Christ siya gid ang ultimate kay hindi naton maintindihan abi ang God. So siya ang ultimate revealer sang God mismo nga paagi sa iya nga kabuhi, ipaagi sa iya nga mga actions nga ini makita naton kag makilala naton kung ano ang nga klase sang Dios ang aton nga ginaalagad, kag kung ano nga klase sang Dios ang aton nga nahibal-an nga ina kag padayon naton nga ginahibalo. Yes, ma'am. So daw makita ta din si Jesus Christ daw diplomat siya sa sang representation gid siya sang heavenly sang God the Father nga kung ano ang ginahimo sina reflection gid siya sang God the Father. Kaya nagambal diri sa chapter 15 sang John sang chapter 15 sang John, ang true vine hambal diri, abide in me and words, then the words abide in you, but that by this Father is glorified. So amo na gani nga ang ihibalo sa anak ano man siya, equal siya sa pagkabalo or pagkilala man sa God the Father. So ang problema Pastor kung hindi naton makilala fully ang God the Son, kay ma-misrepresent naton ang God the Father. Hindi gid kita kahangop sang amay kung wala ang anak. Kag ang tanan silang ni Jesus, His teaching, my teaching is His teaching. Ang iyang pagpanudlo, ang akong pagpanudlo, iya panudlo. Kag kung sino nakakita sa akon, yes, have seen the Father. Yeah, may kadugang ka, Sir Matt. So, gusto ko lang, Pastor, nga ginaano gid Jesus Christ nga wala siya nagaobra sa iya lang ako habala I was sent by the Father nga gamato-mato lang siya. Wala siya nagamato-mato lang tani sa aton bala nga pagpangabuhi. Gusto ko ang practical application bala ma'am sa aton pagpangabuhi, hindi man kita magmato-mato suno sa aton nga paino-ino kundi nga every actions naton, every words nga ginahambal naton kinahanglan magasuno man sa will sang kanami. I like it. Sa aton nga Kristohanon nga pagpanginabuhi, hindi lang mato-mato kung pinaggusto lang kita. Kinanglan nga may ga-control sa aton. Kinanglan may nagahawid sa aton, may nagatudlo sa aton. And then we are happy sa ligad ng mga sinmana. We are more blessed even than the people during the biblical times. Kay sila wala sang complete nga Word of God. Wala ang Old ang New Testament. Ang Old pa lang. During the Old, wala pa gid sang ang mga nabatian lang nila about the history ni Moses, so forth and on. And then in New Testament, ang Old Testament na nila, wala sila kabalo sang New. Nagkalamatay lang sila wala pa sila about the book of Revelation. That's correct. Kita isubong complete na. Yes, ma'am. So, kay ang wala Pastor, nambal diri sa Monday connect ko lang. Yeah. The divinity of Christ is the believer's assurance of eternal life. Because God was not recognized by humanity. Amo to nga, ang atong amba mo, sir, nga, ang teachings, kung gusto tabalon ang God the Father, tanawon ta ang teachings ni Jesus, ang iya nga belief, nga dili lang by our own self, kundi kanang may atong amba mo, Pastor, nga may control. Kumbaga may divine control. Kung sa social aspect, wala naton, Pastor, may social control. Yes. May laws kita makontrol naton ang movement. So sa aton mindset, aton man nga belief, we also have this divine control nga to guide us nga balon pag naton ang God the Father through His Son Jesus Christ. Sa gagmay pa akong kabataan, Sir Man.
they were asking me, nga ti pa, may freedom kita nga, hindi kita kapagustong. Nga ang napunggan mo ang kami ng mga bata. Kaya each of us is given freedom. But at least ang uli na insina nila nga, ang common saying, ang common nga maxim nga ginambala natin permi, nga your freedom ends when the freedom of others begins. Okay? May freedom ka pag singgit, pero hindi ka kasinggit kay may kakatulog nga ano. Sa aton nga Christianity, the same thing. Gusto ta maghimos ni because God has given us the freedom. But we cannot just do that. That's not freedom anymore. Kung pinagusto lang kita. Yeah. Ma'am Lucelle, about the Holy Spirit. What's the role of the Holy Spirit right now? So ang role kid girls ng Holy Spirit no for us to fully understand God the Father kay ang purpose man ay reconnecting our relationship. We already have a tangible nga example ni Jesus Christ and crucial ni siya sa success ang mission ni Jesus Christ ang Holy Spirit. Kaya may makita ta pero it is the Holy Spirit that will convict us nga magdalom pagid ang aton nga pagtuo sa true Jesus Christ nga na-represent gid niya ang God the Father. Yes, and that's correct. Kay without the Holy Spirit, hindi complete na siya. Yes, sir. How important is the rule? So, amo ni Pastor, ang Holy Spirit amo ni ang controller. No, sa to may freedom gid man katuog kita pero ang freedom to choose evil or to choose darkness hindi siya actually freedom. Hindi na siya freedom. Kay kung ipiliom na siya pastor, wala ka sang freedom, mapatay ka gid ya. So ang Holy Spirit amo ni ang naga-control sa pagpili aton sang insakto. So gusto ko lang nga ang work sa Holy Spirit do nga becoming a children of God or a child of God is not a human effort. Bisan ano nato niya ka paninguha in our own effort, hindi kita ya pwede tawgon nga anak kita sa Dios. Kundi nga iya ina sang Dios nga binuhatan paagi sa Holy Spirit sa aton. So very important nga hindi naton bala pag i-diminish ang role sang Holy Spirit o hindi naton pagbaliwalaon ang Holy Spirit kun ka isa bala Ma'am Lucelle. May ara nga mga tao bala nga ang Holy Spirit ginakilala nila as power lang, as gahom lang, pero hindi ang Holy Spirit is a person. So ang Holy Spirit siya amo na siya ang ambal ganin Ellen White amo ni siya ang pinaka-importante, pinaka-highest nga gift nga ginpangayo ni Ginoong Hesus sa iya nga Father. So ang Holy Spirit nagahatag sang kabuhi according sa John chapter 6 verse 63 nga buot silingon pastor Ma'am Lucelle, true life comes from the Holy Spirit. Yeah. Wala sang tuod-tuod nga kabuhi sa aton kun wala ang working sang Holy Spirit sa aton kabuhi. Kanami sir, sa simple lang gid nga pag-explicar bisan sa mga bata. Sang si Jesus ari pa sa duta kag manugkayab na sa palangit siling niya, I will send the Holy Spirit. Kay wala nang iyang presensya. Sa akon nga pag-angop sir, nga ang Holy Spirit amo na pirmi ang nagaupod sa imo. Maglagaw ka. Okay. Si Ma'am single pa kita sir may mga asawa na. Hindi gani kung isa safe nga kita lang isa maglagaw-lagaw. Kag kanami gidya maglagaw-lagaw ka aray mo may companion ka. Para kung companion ka. Oh, nga kon makasandad ka may malalay sa imo. Kag may pamangkutan ka ti ano baklon ko ni ano ni amo na. Oh, na ti amo mo ng Holy Spirit. The Holy Spirit is your companion. Nga imo permi ginaimbitar sa imong kinabuhi anywhere you go that would tell you nga pwede na siya buhaton, hindi na pwede buhaton, so forth and on. And then in the end you will enjoy your life kay ti wala ka talang why ka nakahimo sang hindi maayo. The same when we have our family with us nga nagalagaw ta, the same ma'am nga ray mo nobyo nga advice sa imo kag nag-enjoy ka. There is really some excitement when you are with your loved ones. The same thing with the Holy Spirit. Christian life is really very meaningful with the Holy Spirit. Yes, ma'am. So, ang Holy Spirit, the companion, yes. Divine companion siya. At hanggang ni mo, Pastor, sa illustration na it convicts your sin, the righteousness, and your judgment. Yes. So, kumbaga, ang Holy Spirit is our protector sa pagpakasala. Kaya daw may example kita sa ginbuhat ni Jesus Christ, but sa aton daily struggle, hindi man ko kisa nga gabasa ka to Bible, pero it's not all the time nga may mag-remind sa imo ang pastor
work ni Jesus Christ. Pero there are times gid nga subliminally subconsciously. Kumbaga ang ara gid sa aton kaugalingon bala nga mag-convict sa aton kag inang daw 24/7 gid siya gaupos sa aton to convict us, to protect us and para mas dili naton ma-misrepresent ang God the Father kay anak man tas ang Ginoo. So it's daily nga kung daily naton siya kaupo, present naton siya ang sang Ginoo or sang God the Father. Yeah. And that's correct. Ang another point, sir, ang Holy Spirit is our comforter. Comforter. Yes, sir, can you explain a little bit about So, ang Holy Spirit amo ni naga-comfort sa aton every time nga siyempre ang worries, ang problema nga nagaabot sa aton. So bisan pa kung isa pastor kag bam nga nagaabot sa sitwasyon mala naton nga daw kung isa pa matiyag naton daw ginabandon kita. Yes. Daw ginbayaan kita pero tuod kung tun-an naton ang Holy Spirit ngini, maaton ma-realize that God's presence is never absent. Kaya bisan wala ang God nga hindi mo makita, bisan pa si Jesus Christ nga hambal ni Jesus Christ kung maglakat ako may mabulo sa ako. So, even in Jesus absence, ara ang guidance kag ang presence ng Ginoo paagi sa balaan nga espiritu. Yes, and that's correct. Sir, balik ko sa akong lang ilustrasyon. Nga it's not nice. Kag hindi gid ka manamian. Nga ikaw lang isa maglagaw mo. Ikaw lang isa magpanginabuhi. Hindi gid ka nami nga ikaw lang isa pero may magkaon sa imo Mga lutuan. boy, kasi pastor nga may upod. Yeah. Okay, maluto ka, ikaw naman isa magkaon. But when somebody is with you, ara pamilya mo, ara kabataan mo, ara mo pinalangga, kanadi daw kanami gidya magluto, kanami gidya magpreparar, and that's it. So amo man ang Holy Spirit is our comforter because there are times nga in which we need guidance. There are times and we need somebody to support us kay ti galuya man kita. That's the role of the Holy Spirit. Wala na gid kita time. The prayer of Jesus, Ma'am Lucelle. Kanami sinina, John 17. Yeah. Makita natin madugang diri pastor no. So Christ came to reveal the Father. So ang ini nga revelation importante siya because of the misconception of God. So meaning truth matters. So hindi gusto ang God the Father nga ma-represent siya. So that is why ara gid si Jesus Christ nga to fully represent ang tutuod nga God the Father. So that means truth really matters. It's not all about kanang unity and love, but still in the end amo to gani ang Holy Spirit to convicts us because truth really matters. Hindi gusto ang God the Father nga misrepresent siya sa iya nga katawan. Kay para ang relationship, kung may misunderstanding, ang relationship hindi maayo mo. So since ang purpose is to reconnect ang relationship, so there's no other way but to truly reveal the truth and the truth that God is love. And that's it. Yes, sir. So gusto ko, Pastor, nga i-highlight ang verse 6 bala sa prayer ni Jesus. I have manifested your name to them. So ang name balagin tunaan ko gamay ang name. Importante gid gali ang name kaayo. That's correct. Sa Old Testament abi kun ano ang character, ano ang attributes sang tawo, amo nang iyang ngalan. So paghambal ni Jesus dili I have manifested the Father's name, but silingon sila gina-reveal ni Jesus Christ ang character kag ang tuod-tuod nga nature sang Ginoo nga ini. Kagang hambal niya sa may verse 3, eternal life is knowing God. Yeah. So kung paano mo makilala ang God, kilalahon mo ako siling ni Jesus Christ that you may have eternal life. Yes. And that's the assurance sa prayer ni Jesus. Gina-assure yung Father, Father, I have represented you. I taught them about the truth through me. Na nga muna siya kag sa sininga prayer ni Jesus, he is trying to commend also his disciples. Nga at least ang disciples kag ang may connection man that they will be able to know the truth. Yes. Yeah. Yes, may dugang ka man. Kanami diri bala pastor sa prayer ni Jesus nga kung pwede aton man i-follow bala nga I do not pray for this alone but also for those who will believe in me through their word that they all may be one as you Father are in me and I in you. Doga pleading gid siya bala sa aton pastor nga kung ang relationship nga tani kung kita man nga kung may relationship siya nga amo sa to sa God the Father kung tani kita man nga humans. Pero kanami siya nga pleading. Ini nga prayer, sir, sa Garden of Gethsemane. Nga grabe silang ni Mrs. White, nagkapalamala siya nga daw bangkiling kag daw dugo ang nagagulo siya because
he was really pleading before the Father. Na, sa katapusan nga nini siya, nagsiling ba gani siya, impossible, Father, kung pwede lang, nga ipaiway lang because he was looking forward, nga grabe ang agyan. But siling niya, nevertheless, it's not my will. Sir, my last pa nga punto. So, sa Wibis naton Pastor, dugang ko lang diri nga ginhambal ni Jesus Christ sa verse 17, sanctify them by your truth. Buot silingon nga masanctify lang kita ya pagi sa kamatuoran. Kag ang kamatuoran ginaamo ang pulong sang Dios kag ang Dios gid mismo. So hindi aton pagkalipatan nga tun-an gid ang pulong sang Dios agud to nga maangko naton ang gitawag nga sanctification nga ina sa tanan nga pangabuhi kita. Ang word nga sanctification, ang sanctify balaan na sila. Oo. Kaya ang kamatuoran amo ang nagapakabalaan. And that's the point. Kay bisan sa aton pag pinabuhi sir, kung hindi kita gasugid sa mga matuod, wala pagpakabalaan sa aton. O sa imo kay nga punto nga ang ngalan importante na ay siya, si amo na ay oo. Amo na siya. Amo na siya. So name is very important. So mga kauturan kanami kadamo pagid but we don't have time anymore. Ako na lang bangayawan si Ma'am Lucel, ma'am. So, ang diri ko na, knowing the Son, daw mo ginako na nami ano Pastor sa punto diri sa aton lesson. Knowing the Son is knowing the Heavenly Father, and through the conviction of the Holy Spirit, we represent God the Father. So, by continual prayer, gid siguro, and studying the Word of God, can help us reconnect our relationship sa God the Father. Yes, and that's it. Yes, sir, ma'am. So pagi sa pagtuon naton sang balaan nga kasulatan Pastor kag isik naton bala ang nga magpangabuhi kita according man sa kun ano ang aton nga natun-an nga ina, we can cultivate a deeper relationship sa aton nga Ginoo and maka-experience kita sa natawag nga fullness of life. Yes. So hando mo naton ina fullness of life nga ina kag ang eternal life gid ma'am. Yes. And that's correct, mga kauturan, ang punto diri nga we were able to know the Father through Jesus Christ. And we understand the work of the Holy Spirit through Jesus Christ, man. So kanami, so muna mga kauturan na silang Jesus, siya lang ang dalan sa kamaturan. And that's it. Kabay pa ang Diyos nagpakamayo sa aton nga pagtuon. Sa hindi pa si Sir Matt, ako na pasalamatan ini aton nga mga sponsors. Hindi gid ko maguntat sa paghambal, pag-mentionar sa ila because with them nagapadayon ini aton nga pagtuon. Ang mag-asawa Ido and Femi Don Bandes, Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardenico, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, ang mga magulutod Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumer, ang mag-asawa Pastor Phil and Marlene Peregrino, ang mga magulutod Jimmy Trino and Anili Trino Perdido, ang mag-asawa Junjun and Goldie Juligi Jr., ang mag-asawa Dr. Norvin and Rosalina Hebieso, ang mag-asawa Mark and Meryl Mendoza, upod sa mga mag-asawa nga Arcadio and Liti Mendoza, Ladel Labalan Gascon, Sister Antipas Piedad, Marlubel Hiruta Lorin, ang mag-asawa Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Myla and Juhan Susana, and Manang Helen Barbasa. Ang Diyos magapakamayo sa inyo. Sir Matt. Ginabalik namon ang pagdayaw kag pagpasalamat sa imo Dios sa paghatag mo sa amon sang ining pribilehiyo nga makatuon sa sining leksyon. Kabay Ginoo nga ang tagsa-tagsa ka mga punto nga amon nga nabatian subong amon ini maaplikar sa adlaw-adlaw namon nga pagpangabuhi kag hatagi kami Ginoo sang dugang panga conviction nga magtuon pagid sang imo mga pulong agud to Ginoo nga amon ma-experience ang tuod gid nga ginatawag nga kabuhi kag makilala ka namon in order Ginoo for us nga hindi ka namon ma-misrepresent sa mga katawhan. Tudloy kami Ginoo nga magpangabuhi according to your divine will, and this prayer we are claiming nga imo ini sabton Ginoo for the sake of Jesus' name we pray. Amen.